Ginalantaw ang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office nga isa sa mga pangunang kakamangdanan sang pagpugok sang trapiko sa syudad mo ang hindi hustong pamitatasan sang mga driver. Send advisong Bombo Radio kay retired Colonel Oldarico Garbanzos, ang head sa opisina ay ginpahayag nga madamo sa mga driver ang wala nagasunod sa gindesignate nga mga lugar para sa pag-load kag unload sa mga pasahero. Bangod sini nagaresulta ini sa pagdugay sang lakas sang trapiko sa nagkalain-lain nga karsada sa syudad. Sunod sa iya, masabigin makitan nga nagaunta ang mga driver sa mga lugar bisan pang wala sila ginatugutan nga magpundo diri. Iya inigin base sa obserbasyon nga nakuha sa ginpatigayon nga simulation exercise ang Disyembre 12 dugang panigarbanso si saman kadako nga kabangdanan sang traffic congestion among mga aksidente. Sunod sa iya nagadamo ang mga recorded incidents sa syudad nga involve ang mga salakyan bisan pa ini mangin gamay lamang apan nagaresulta sa gihapon ini sa pagka-delay sang biyahe sa iban nga mga salakyan. Dibangod sa ginahimo nga mga investigasyon sa mga otoridad kung saan nagluntad ang aksidente sa subong parayon sa gihapon ang mga opisina sa kunang among opisina sa pagdakop kag pag-iso sang ticket sa mga violators sang traffic rules. Ginpadugyan sang traffic management sang syudad sa tanan nga mga holders ng driver's license nga maging responsable sa pagbiyahe sa dalanon kag magsunod gid sa traffic rules and regulations. These are all behavior no sa mga aton nga drivers no may mga ano gid dapat i-disiplinahon. Ang sa amon lang ginasigi-sige na namon ni ang aton nga operation sa obstruction and isa na nga nakita nato ng behavior sa driver kag ti subong yan nakita ginaton nga really there is a significant insofar sa volume no sa mga vehicles, also ang pedestrian traffic nga diri sa syudad sang Iloilo